Ginpuntro sang isa ka seasoned educator kag researcher ang importansya sang paghatag sang offline opportunities sa kabataan o kon mga estudyante kung limitahan sila sa paggamit sang cellphone. May kang tanan ini sa ginaduso nga hagna nga magaset sang minimum age requirement sa paggamit sang cellphone o kon ang pag-regulate kag pagban sang social media o kon social media access sa mga bata. Sa interview sang Bomba Radio kay Dr. Reynand Dumalaon, researcher sa University of Auckland, New Zealand, iyagin pahayag nga dako ang madula kag matugang nga epekto sa kabataan kung kakson sa ilang access sa social media nga mo ang nagahatag sa ila sang kalipayan. Apang suno kay Dumalaon, mahagan-hagan ang epekto sini pagi sa pagtanyag sang mga offline activities sa kabataan, ilabi na sa eskwelahan. Payag niya mas maayo kun ang ini nga mga aktibidad ang makapromote sang sense of belongingness sa mga bata. Ginsuwestyon sini ang experiential offline activities nga makabulig agud ma-develop ang ila social kag cognitive skills. Ako dabi ma-propose ako nga okay, ibanda na kamo from wala na sang cellphone o wala na sang social media from grade 1 or from kindergarten hasta grade 12 for example. Okay. Good. But then anong ibulusta? Anong mga opportunities? Kay remember, ang social media naghahatag subong sang kalipayan sa mga bata o happy hormone. Kung kuhaon mo na, mga masubo sila o awayon kanila. Awayon. Maakig na sila sa imo. It's difficult. Siguro, damo, ginga friction nga magkalatabo kung may subo na. But then, ang point ko is, kung kuhaon ang online opportunities, dapat may i-provide nga offline activities and offline opportunities. So, ang pamangkot, ano na siya mga offline? Offline away from phones, away from gadgets. Pwede nga mag-establish sa ang mga school systems or institutions or any related and concerned ng mga offices ang mga activities like school, for example, sa school, dapat pwede nga maging nature-based, outdoor-based kind of learning. Gintawag naman ni Dr. Dumalaon kaysa ka digital drug and social media kag modern day needle naman ang cellphone nga nagahatag sang tuman kataas nga entertainment sa mga bata nga hindi naman maayo para sa ila. Suno sa iya kinahanglan nga average lang ang maeksperiensyahan nga kalipay sang mga bata. Agud sa tion nga madula ini sa ila, average naman ang ila mangin reaksyon. Too much happy hormone, nagapasaka ka, the more nga gasakay mo happy hormone, the more you go higher, dako man ang imo nga lagapak. Based on the research nga actually kinsan ko sa imo, ang happy hormone is dapat average lang, nga in a way nga manageable, nga kung madula siya, okay lang bala. Not in a way nga pag mag-subside ang happy hormone, do stressful ka, depressed ka nga, hindi ka palagay nga restless. It affects sang imo kabuhi. Naibaluan nga sabay sang Senado nakapatigayon na sang committee hearing angot sa 5 ka related bills nga nagatuyo nga i-regulate o kuniba ng social media access sa kabataan. 4 sa 5 ka Senate bills ang nagapropose ang ban kag may nagkalain-lain nga minimum ages para sa limitasyon. Ang Senate Bill 40 o 40 nga gin-file ni Senator Ping Lacson amo ang pinaka-restrictive nga nagapropose sang ban tubtob 18 anyos. Ginasundan sang Senate Bill 1735 ni Senator Amy Marcos nga tubtob sa 16 anyos. Senate Bill 595 ni Senator Erwin Tulfo nga tubtob sa 13 anyos kag Senate Bill 185 ni Senator Camille Villar nga tubtob sa 12 anyos.